Kapuso sa Bacolod City naman, mga residente sang duha ka purok sa Barangay Banago padayon ang pagreklamo sang baha kag halit sini. Solusyon ginapanawagan sa maini sa LGU. Yaring balita ang tutugan ni Eileen Pedreso. Masobra isa na kabulan nga ginaantos sa mga residente sa Barangay Banago sa Bacolod City ang ini nga sitwasyon sa lugar. Magluwas sa tubig baha nga mahigko, mahaklo pa sa mga ini ang baho nga naglabot sa sulod sang ila panimalay. Wala na sang ulan subong nga adlaw, apang talalupang dot nga nagabara ang tubig kag wala nagahubas. Si Troy nagmatumato na lang himo sang sementado nga barala. Pagpangaman kuno ini subong nga tig-ululan. Hindi ko na yung gasto nila, halos na nanti ka problema man mo. Kung dati na pangayaman tani nga mga taga-ama sila bila ano nga may agyan man ang tubig, hindi mas mga perwisyo. Sunod sa iban nga mga residente, wala sang maagyan pagwa ang tubig sa tion nga mag-ulan ka magtaob pagid sa baybay. Ang rason, amo ang pagtambak sang duta para sa nagapadayon nga proyekto sang new home housing site. Nauna na ginpahayag ni Councilor Vladi Gonzales, Chairperson, Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, nga amo ang nagapanag-iya sa duta, nga ginaduso sini ang clearing sa pila ka mga balay sa lugar agud pahamtangan sa alagyan ang tubig baha. Sunod sa barangay, nakaistorya na sila sa konsehal, kag ginpahayag sini nga 12 ka mga pamalay ang kinahanglan nga gubon agud makahimo kanal nga agyan sa tubig. Naka-come up kami nga ang solusyon do maobras la kuno catch basin nga maobras na nanubuan to nga tubig kag mabutang ko sila sa submersible pump. Kag ang pag-pump nila, pagwaon nila sa baybay tong tubig. Ang hinyo sa mga residente, padasigo na ang kinahanglan nga proseso. Agud masolusyon na ang problema nga nagaapekto na sa ila ikaayong lawas kag pangginawi sa adlaw-adlaw. Wala niya ginabaha. Ibalik lang to bala ang tamburong nga sa guala posto sa baybay. Tiamo lang namon ginapangayo nga para hindi lang kami di bala malubog sa tubig kung mag-ulan, magpundo. Natalana nga magpatigayon sa inspeksyon ang LGU subong nga adlaw. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.